pagkakalo sa mga panginanglanon, sa mga nagkalabiktima sa bagyo, Ulysses kag koneksyon na Manila. Fred, no? Ang akon wala ay problema. Ang inugatag mo sa akon, di kada Pasko, Komentaryo. ginatagaan mo ako, Gismel, Issue. ipadala na lang to. Yes, aksyon na Fred, Serbisyo mas the publiko. best, no? Bisan sa atong sining nga mga kauturan. Sa Bacolod. Ipadala ko na lang ni Action Fred, Radio. imbes na ihatag mo sa akon man. At lain. Imbes na ang ihatag mo man sa akon, Action na Fred, no? Ipadala mo man siguro. Dungan pa na lang, no? Para sa glawon ta ang Pasko ang may kalipay ag fulfillment ng Action Red sa aton sining nga mga kauturan makabigtang fulfillment inabangod sa pihak sang pandemya kag na tabo nga bagyo abi nga nagdala sa dito sa Luzon na partikular ang area sang Cagayan kag Manila. Ati dako man ini nga bulig Action Fred, no? Ang aton ipadala sa ila kag ti mas mayo pagit Action Fred, no? Kung ang aton pinalangga nga mga tagpalamati magahatag man sang sining bulig ayuda abi para sa aton sining mga kauturon. Ang wala sang ipadala nga bulig, abi, ilakip na lang sila sa inyo pagpangamuyo. Oo. Atong mga kaga mga ayuda nga ginpadala sa atong mga tagpalamati na padala na dito sa mga nagkalabiktima abi sa bagyo sa Luzon partikular dito sa area sang Cagayan. So, ang tiyempo, subong aksyon na Fred, ang mga kabitunan sa langit, nagapakita, nagapatimaan sa sininga kaagahon, nga mas mangin mayad ang tiyempo, subong adlaw, sa diin ang tiyempong sang nasilingtan na masyado katugnaw ang panahon, nga mabatyagan gid, no, sa ato sininga mga kauturan, especially kung nagabiyahe ka sa sininga kagahon. Talking about biyahe, sininga kagahon, ang mga salakyan di pasahe, nagaamat-amat na sugata nato Action na Fred, ang salakyan halin sa area sang home site. While ang iban kagina pagpadulong manaton sa Capitol Lagoon, sugata taman, ang pila ka mga salakyan di pasahe halin sa area sang Barangay Bato. Although daka lang Action na Fred, ang nagabiyahe sa sininga kagahon, sa diin ang kalabanan nga mga pasahero aga pa kaga temprano pa magapamalaklon sa tagsa ka mga merkado mayaraman mga tricycle kaga e-bike nga nagbiyahe na amat-amat naman sa pagbiyahe ti nga ibandri Action na Fred nga magapaduro mga sa tagsa ka mga merkado. Bukas na ang area sang Libertad Public Market. Likewise, sa area naman sa Burgos Public Market, walang aton sining mga street cleaners Action na Fred, nag-amat-amat naman sa pagpaninlo sa tagsa nila ka mga area of responsibility. And ti mayo manili kay kung aga pa, ang iban kag matalupang dan masantanan nga katinlo sang syudad sa Bacolod, kapin pa kung ang naga-pick up bala sang basura ko ng IPM. Temprano pa man magpa-make up sa mga basura kunti mayad lang taon Action Fred. Speaking sang IPM, ang pila naton ka mga utod bala dira sa Villamonte, sa Patria Village, nagatugon sa akon kahapon, nya nahidlaw na kami sa IPM. Ang silingon, wala gito mahakot ang basura sa Patria Village. Sa siling sa Pumuluyo, nya makahilidlaw man no, ang IPM kung kaisa. Sa bagay, no? Dapat ang IPM dumdumo nila nga may obligasyon man sila. Lain lang Action Fred. Kapisan lang ni sila kung may dala sila sobre bala. Panagbalay bala Action Fred kag maghambal lapit na Christmas. Pero mas maayo pag iya kaya nga halos ang tanan pag may gana ikaw maghatag o magigana kita abi maghatag sang kahit pa paano regalo sa ila kung sila mismo mapisan sa pag-pick up. Ang lain lang kay kung hindi ini pag-pick upon sang mga hindi ma-pick up ni sang IPM ting iba niya imbis na ibutang skillet ay ginabutang lang sa sang Action na Fred. Ang Burgos Public Market subong Action Fred bukas naman, no? Pari si May or si Mayo.
birthday yan mo. Ha? Ya, wag ini pangita ang sang tagiya kun si sino ni lisensya. Sino ni lisensya, kailan taon ta na? Nakitaan ta na? O, sige. Sige, dalon ta na lang niya. Sige, gabaligya na, dala pa public service. No? Ano na siya? Lisensya? Lisensya, action na, friend. Driver's license na? Oo, driver's license. O, tika nugod sila, kinanglan sa driver na. Kinanglan niya ni, ang professional driver's license, Gremio Manolo Cabaluna. Taga Action Fred, taga siyudad sang Talisay. Lisensya nakita. Sa di mo ni nakitan, pre? Ito lang sa mo na yun sa kwan, Villabilieta. Nakita niya sa may Villabilieta. Sino nakakita? Ang nakakita si paring May. Mayo Ha? Mayo. Si Mayo ang nakakita, action mga Fred, no? Gabaligya sang isda diri sa Burgos Public Market. Sulita ang alan bisang driver's license to? Ang pangalan sang driver's license diri Gremio Manolo Y Cabaluna. Oo. Gremio Manolo Cabaluna ang iya sa nga kuan. Address? Taga Action na Fred, 620 CBH Talisay. Taga Talisay. Sa Talisay City. Pila edad? Ang ang iya sining birthday taon tani. Ang birthday niya is January, February, May 14, no? Anong tsura? Ang itsura niya sini Action Fred, tao man, no? Ay, ay. Porte ka? Hopin pa man ni Action na Fred, gwapo pa man. Sige. Gremio Manolo, ginadaho sa aton ni Mayo, pick up po niya lang sa aton sining guard. O kung sa aton sining guard. Sige, ari si Mayo. May, pila subong ang imo sining baligya. Available ta subong Bangros. Pila? Oo. Ha? 180. 180. May batikuling ka diri, Freo? Batikuling ni, no? No, pila ng batikuling mo ng... 220, mahal subong mo. Mahal? Subong? 220. May ikuan man di, oh. Bilong-bilong. 200 ang gamay. 200 ang gamay. Ang dagkoya. 240. 240. Kagang available ta subong. Ang bulaw. Oo, ang bulaw tagpila. 240. 240. Si Marot gali, tagpila. 220 lang. 220 si Marot. Medyo nagtaas subong, no? Presyo subong. Madlos o. Madlos. Taas ang presyo subong aksyon na Fred. Kay mamadlos ang hangin. Amuni ang available subong isda kay Mayo diri sa area sang Burgos Public Market. Nahulog ka dito. Sige. Ang konman aksyon na Fred, no? Ang presidente ang Burgos Public Market. Good morning. Sako man subong aga si Mr. and Mrs. Ruben Casipi, aksyon na Fred. Nini Patula da? Nini Pato, way ko kita pa si Dugay-Dugay, ari na, available naman, no? Si Sir Nini Pato. Sa panalagko subong kagahon, rin naman ang available nga isda, gika naman kay Nini. Ni, anong mga available ta nga isda subong nga kagahon? Tuna. Tuna, tuna, tagpilang tuna ta. 350. 350 ang dagko maning isa, balarite? Oo. 200. 200 ang balarite. The best pa niya kilawan ng isa. Daw Dorado ni section na Fred. Dorado, no? Oo, tagpila na. 180. 180 ang presyo sang Dorado. Si Kampiyon magid ni siya sa aton sining mga kautura, no? Nga luya gid magpamalaklon. Thank you gid, no? Available man diri subong aksyon na Fred ang gagmay nga mga isda lubo-lubo kay may man. May taga pera subong ang lubo-lubo ta? 140. 140 presyo inasang lubo-lubo. May araman diri nga available nga isa karaho. Oo, si karaho tagpila. 140 man. 140 ang karaho. Ang ibang damo isda subong aksyon na Fred, narisaring ang mga isda galing kay Ten Supply, medyo jutay lang o galin, no?
So para mo na yung mga available sa mga isda dire sa area sang Burgos Public Market. Ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plaza. Sa merkado sa Burgos Public Market with Action Nanikiraw, ang ka-aksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na ang mga presyo sa merkado para kon luyag ka mamalaklon karon nga kagahon, pwede na. 21 minutos na nakaligad ang korpyo. Nami na ni, bakal sang mga ulutanon, bakal sang tululahon para isudan pamahaw karon nga aga. Kapon ka bakal ko da ulo kagingaw ba dagko man namit man no tinami kay ginsapawan ko daw lupo bla gusto-gustuhan lang kadamo sa iya sini nga batuan paitan so sa pagkanamit tapos ang pila ka mga ginsulusog bla buyon baboy ba portis pagganamit idamo ko to katumbal mo. Ang katumbal ko to gintanom, puwerte gabungay ang bunga. Sus, pusan mo sa mga limak bilog, aragay. Nanggaso-aso pa, so mo sa sinamakan. Sus, katalagda, klaway mo, puwerte. Pimpa ko ng sinugba nga baboy, kung mag-aso, puwerte kamot, ba? Duga kalipat ka nga, mataas dugo mo. Tagtungas kilo urot, ba? Kananam sa pagkanamit. Mahaw ta? Ay, kanamit-namit ipamahaw. Karon nga kagahon. Muning da kay Moon Lisay, kay Milbien Peñapel. Baw kahapon at ngayon, kamusta ka da ngayon sa Hong Kong? Nagamonitor siya sa Hong Kong. Kay Maria Panagiton, kay Dara Lee, kay Lito Secundes. Gabi ito kuno sa Saudi Arabia. Kamusta ang Saudi da? Matulutog na o pasulod ang Disyembre. Kay Alex Puentes, kay Rochelle Matandak, kay Erne Odasco Lidas, kay Vanessa Mayo, ba Domingo to subong? Puerte ko no, dira sa may Midwest, Minnesota. Vanessa, kamusta da? Mabugnaw gyapon, matugnaw, gaulan na da ice. Kung makapamasyar tada sa lugar nga ga ulan yelo dalata kondinsada bla may nakay isalod mo sa baso posdakan mo sang imo gatas litsi kun yelo na guaya. Porte morning kamusta dira ngaton mga kauturan okay lang upod-upod kita dire sa atong programa tagsagid kakaagahon. Standby ka mo, mabalik ako pagkatapos ni. Para sa Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat.
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. O sa panahon sa pandemya, ang krisis pangkalibutano, no? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta Tinaw, nagdangat na sobra 400,000. 418,818 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Mga 1,968 ang nagdugang. Amuning report sang Departamento sang Ikaayong Lawas. Pero okay man na. Ang recovery daw mga 386,000 man, 486. Ang mga nagkalamatay, mga 8,000 sobra na. Sa karon may mga aktibo pa nga kaso ang Pilipinas, 24,209. Damo-damo pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Ang gobyerno nagakinanglan sang 9 bilyones rehabilitasyon kag pag-ilis sa mga 3,000 ka mga public nga bulutuan nga giniigo sa tungdagligad nga bagyo suno sa Department of Education.
ang pinakalites nga kaimtangan kag report nagapakita mga 2,929 ka public elementary kag high school ang gin-report nga nakaangkon sang major nga kahalitan bunga sadtong paglaslas sang bagyong Siruli, bagyong Ulysses nga nag-igo sa pungsod sang Pilipinas. Total mga 1,739 kabulutuan sa siyam karyon. Baw ang natamaan gid ang Bicol nga amo gid ang binalbal todo sang bagyong Siruli. Suno sa report sang DepEd mga 5.3 bilyones ang kinahanglan sa reconstruction kag rehabilitation. Partial report sang impact sang bagyong Ulysses nagapakita nga 1,190 kabulutuan ang nakaangkon sang damage nga nagakinahanglan sang 3.7 bilyones rehabilitasyon kag reconstruction. Ari pagid mga 1,309 kabulutuan ang nakaangkon sang non-infrastructure damage durante sang duha ka bagyo nga naghanos sa pungsod Pilipinas. Di ang mga opisyal sang DepEd nagpalayag nga sa karon ginaamat-amat na bisan paano patindugon ang mga bulutuan nga ginbalbal mayad sang mga bagyo. Porte, no? Grabe nga halit sang bagyo. Di karon ang mga pila ka mga gintipon nga pundo amo ini karon ang ginagamit kagamiton para sa pagpatindog, pagpakayo sang mga nagkalatumba, nagkalawasak nga bulutuan sang asod-asod nga paglaslas kag pagbayo sang bagyo sa among mga reyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33 na. Morning lang kay Anabel Calderon Doremdes, kay Rosalie Sumbero, kay Rone Sidayon Gordon. Good morning lang. May lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon. Kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, gabugdaw na kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Betty Lau sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos sang LTO, gabugdaw na. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Kay pare Remias Arroyo da. Si Roy Marino, nahidlaw na ko. But si Raul Alibuga, kung galadlad na da, sa iya pamahaw, sa dalom sang Aksyon Radio. Kay pare Erneng Horilla, good morning. Kay pare Estoy Querido da. Kay Nick Barca. Kay James Patalagsa. Kay Jesus Indico. Kay Monsing Siokon. Kay Joel Peredo. Kay Roger Aguirre da. Kay Lori Apurado, good morning. Kay Jubert Carion. Kay Mayor, kamusta na? Dira kay Jutay Pasko, wala ko kita kay Jutay Pasko man. Kay Buni Advincula, good morning. Kay Bibitan. Dira kay Engineer Nariel Bantay, good morning. Kay Jerome Solinap, gabulugtaw na sila. Karon nga kagahon. Mayad man na. Bulubugtaw na kamo kay Adlaw ron, las 4:34 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 standby. Mabalik pa ako. Unahon ko lang niyo ang isa ka paid program. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid ja. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ja sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan gaskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid ja. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ja sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya.
Tigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na ko ya. Siling ko sa Sa ila. aton diri pagpangalagad mga balita, mga isyo nga aton talakayon Lunes nga Lunes karon nga adlaw pizza 23 na. Baho pila na lang kadlaw kag makibot lang kita bulan na sang Disyembre. Bisan matuod may COVID-19 pero halos ang tanan daw gapaabot gid sang bulan sa Disyembre. Labi na gid ang kabataan. Ang kabataan niya wala hinalungo nga kung ano ini ang COVID-19. Daw wala lang niya, sige lang niya. Galing amula na, gakatingala sila. Nga limitado ang pagwa nila sa tagsa kapuluyan, gaplo pamangkot sila ti. Sa una niya, gampang makamisagwa. Subong nga, hindi na kami pagpagwaon. Amo nang daw inosente bala. Ti na tagaan na sila sang pagpatag sa ginikanan. Hindi pwede. Bangod subong, may pandemya, may COVID-19. Hindi ka mo pwede kagwa. Makagwa ka mo sa ulunhan lang sa ugsaran, sukso ka mo face mask, para nga hindi ka mo malaknan sang COVID-19 kay kadelikado sa karon nga panahon. Pati kabataan ka panilag na. Pati kabataan daw na abot anong guro duna na sa tao bla. Nga sa kadugayon, pila kabulan nga nagpabukot sa sulod sa puluyan, ang kabataan natingala, kag naidlaw, ya hindi na kita kalagaw yaw, hindi na kadto sa mga mulaw, amo na sa kabataan, tani malagaw-lagaw man kami, di lang kami sulod balayaw, amo na, reklamo sa kabataan, kaya inosintibla nga mga palamangkutanon, nga dapat ang ginikanan makahibalugid, magpatag, para maintindihan sang kabataan. Kaya ang bata ya, ang pinsar nila na ya, hampang, lagaw, kadto sa mall, masulod sa pila ka mga kalingawan. Amo na yang kabataan. So dapat ang ginikanan, kabalugid magpatag sa ila sini mga kabataan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na, kay Alex Muntisada, good morning lang. Sa aton mga kauturan, Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya nga nagaupod sa aton ang nagahiwat sila kadlawan, happy birthday kid. Ang nagahiwat sila anibersaryo, happy anniversary, halin dire sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Bernadette Lacson, good morning man. Arian na yo, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa nga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. So nga aton rekomendasyon, pamasyar ka mo. Kay mabakal dira sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang bot silingon maayo klase na. Kay sa iban nga Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Bawi-bawi ang Bureau of Immigration bangod sang arangkada. Pila sa mga ahensya sang gobyerno isa na. Ini ang BI ang ginaarangkada bangod sang korupsyon, pastilla scheme. Ti bangod sini, medyo pakitang gilas man ang Bureau of Immigration. Siling sang mga opisyal sang Bureau of Immigration, wala anay bakasyon ang tanan nga mga empleyado sa masunod nga bulan sa bulan sang Disyembre para mapasiguro sa nagabiyahe nga maayong serbisyo. Amo ini ang ginpalayag, bawi-bawi man sa arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling ni Immigration Commissioner Jaime Morante, i-implement nila no Christmas break, wala bakasyon nga pulisa halin Disyembre 1 padulong Enero 15 sa masunod nga tuig 2021. Agod kuno nga gwardyado, sira-sira kag serbisyo hosto sa mga nagabiyahe pakadto pakare gagwa sa pungsod ka nagasulod sa pungsod Pilipinas. Hindi pwede nga magbakasyon ang mga empleyado nga na-assign sa Ninoy Aquino International Airport kag sa mga airport sa Mactan, Cebu, Clark, Pampanga, Kalibo, Iloilo, Davao kag Lawag. Ini nga mga airport wala bakasyon. Hindi kamo magbakasyon para nga makaserbisyo kamo husto sa aton sini mga kauturan gwa pasulod sa pungsod sang Pilipinas. Damayo no? Medyo jutay nga pulopasiklab sa presidente. Basi palang mauli-ulian bla. Kaya man ang Bureau of Immigration, isa ini sa ginatudlo sang presidente pinakakorap nga mga opisyal. Pastilla scheme. Kadumdum ka to? Naging patawag ito mga BI opisyal. Daw nadula ang tawaw. Ato blang pastilya to, butang kwarta katani, ipakaon niya to sa mga empleyado. Subong ang isyo daw nadula. Daw amat-amat nagakalipatan nga aman. Amo na kung kaisabla, kinanglan kon may ara kita, ginapapanaog nga mando, kinanglan may unto, hindi postiso. Hindi hukas-hukas bala. Arangkada, tanan nga may ara bahid sang korupsyon, kakason sa serbisyo. Amo lang galing na, may ara kita reserbasyon, kaysa una, amo manin pagpungko ya, amo maning palayag ya, nga imbestigaron, 3 kay niral, kag iban pa. Manog tapos ng termino ya, daw lakok batehaw, nga gintagaan penalidad to, itong pinangmitlang ya, nga mga personalidad. Kanday pailgon to, si paildon niya, ginkakas isa kahensya, abi ko na kung arangkadahon ay sinaylo sa iban nga ahensya. Pero kung daw hindi ka maayos panulok, kadaw kontrapartido, disgrasya kagid. Amo ni kung kaisa nga ining double standard sa gobyerno, amugid ang nagapalain. Kung akon, kung di akon, alis ka dyan, sipaon ka sa pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na kay Maria Gomez. Nyabaw, miss ko na ang pagkaon sa Pinas. Diin ikaw, ayon, sa bilog nga kalibutan, namit gin man niya ang pagkaon dire sa Pilipinas, labi nigid sa Bacolod. To ang aton mga inasalde, ginapadala pa na iya sa iban nga probinsyang timpla dire sang inasal nga manok sa Bacolod, hindi na makuha-kuha sa iban nga lugar. Ang aton litson dire, gina-order pa ya mo, ginaputos karga sa eroplano, dalon sa iban nga probinsya, kay manamit gid. Ang aton dire timplada, amo na ya,
kung magtimpla kita sang pagkaon. Paborito sang bilog nga Pilipinas, pati na sa iban nga kapungsuran. Amo na magpalauli sila dire, ang sa Amerika kag iban nga lugar nga mga kilala ko, pag-abot dire, halin sa Japan, abe, kakadto sila sa mga palapala bla ni. Hindi lang pagkaon nga sa God bye-bye, pagkaon nga ining ginaladlad la si God bye-bye, dahil sila kakaon. Sus, may isa ko ka abyan sa una, nag-abot di. Ang talababla ni, sus, kumaon da sa manuka, no? Ang iyang lamisa, puno talaba. Kaya dito sa lugar nila, 40 ka mahal galina. Ang isa kabilog na dako nga talaba, 40 ka mahal-mahal. Tingala ko nga, pag-abot yan 40 order, pagkatilaw ya order, puno lamisa ya sa talaba mo. Galing mo na, wala sa inyong tubig. Beer lang. Beer kag talaba. Porte, no? Amo ni nga, ang Pilipinas ya, porte. Barato na. Manamit pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Munil nga da kay Warlito Nisya. Kay Warlito Nisya, good morning lang. Anano pa? Ang pila kadalag ko nga mga balita nga talakayon para karon nga kaagahon. Ari ho, makailintriga man nga balita ho. Mga 50 milyones ka Pinoy, mapati kang bukag si hindi. Iban wala pa comfort room. Kamu ni nga galaptang balatian gali. Milyones pa yan mo. Ang wala sang comfort room. Amo na nga matingala kita, nga ang higad sa baybayon, pinakalapad kag pinakalayo-layo, kilometro por kilometro, nga ginahimo comfort room. Sa pila naton ka mga kauturan. Kasunar kamos na, nga sa mga malayo nga lugar, wala comfort room, lumail ang tiyan, dagan sa baybay. Tiyamoy na, nga siling sang departamento sang ikayong lawas, amoy na ang mga kabagdanan kung kaysa nga nagatuhaw ang pamalatian. Bangod, mga 10 milyones ka pamilya nga wala pa ya sang kaugalingon nga comfort room. Di din kakitas na ya. Tiyan mo ini nga pila sang aton sini proyekto kung tani sa aton sini gobyerno, magpatindlog blas ang kumun. Ang isa ka lugar kung daw wala giman comfort room ang pumuluyo, patindugan sang kumon bla nga comfort room, makatuga ka pa sang obra, butangan mo kumon nga comfort room, butangan mo tao nga magtinlo. Sulduan sang gobyerno, hindi bla? O, sa mga lugar ng mga banwa, kung daw may isa ka lugar na, barangay nga wala comfort room, butangan mo sang comfort room, kumon, may tubig dira, nga ang pumuluyo, wala ka, hindi ka na magkanto sa mga baybay, hindi ka magkanto sa katubuhan, hindi ka na magkanto sa kasiutan, kag dito pa puti-puti sa kalimutaw mo. Kasi wala ka kumpurtro mo. Mo nang istorya bala sa isa ka bukid, nga porte ang pagbala, hindi kitaon. Di may isa ka babae nga mga alas 5 ang kagahon, inabot guro sang lain tiyan niya, dumalagan to sa may bababong yun, hindi makitaon kay perting pag mo. Dito siya nagpupo. Sus, ano mga disgasya nga. Humawan ang pag. Pagtangla ya. May tao man nga gatamod siya. Ti babae ang gapupo mo. Ti wala masamay mo. Anong isiling ya? Mayong agada. Akalain. Wala ka man ihambal ng iban. Ano kayo nakitaon kibo dya? Ay, kabudlay. Amo na ang problema. Subong, nasuno sa Department of Health, nagatuga inisang pamalatian. Galaptang kagaw mo. So mo na taning imuon sa gobyerno. Ang budget, butangan na hala, sa mga lugar, kumun nga mga comfort room, para paliguan, para nga sa personal necessities ang aton mga kauturan. No? Kinanglan na ya. Kaya kung imuon mo comfort room, mabaybay da, ang mga kasagingan da, ang mga katubuhan da, do. May las tubo, guro daw, mayo ayo mas tubo, base kon fertilizer man, nakakalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time,
pangot kita sa takna las 5 dire ho sa panahon sang pandemic kakabudlay sa pangabuhi ang mga Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo Kay Philip Laurente, kay Philip Froilan, kay Ami Merender, birthday ko na si Apo, si Binalin Merender, 3 katuig. Happy birthday kay Kairos Blaki ba? Porte ba? Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano ang kaintangan Responsable na pagbalita Kagdahil nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na morning landa kay Elizabeth Malaka Gamala gatamyaw sa bilitid nga pagsaulog sa iya kadlawan kahapon kay Judge Abraham Bayuna sang MTCC Branch 7. Kay Judge Abraham Bayuna, belated happy birthday lang kahapon nga adlaw. Good morning mada kay Corey Bidaha. Diri kita, balita naton sa pwersa sa aton kapulisan, hipis ang Police Station 6 nag-abiso sa mga tag-iya sang pension house matapos ang report nga ginagamit ang ila pension house nga balaligyaan kag suluyupan sang Siabo. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action na Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Nanawagan si Police Major Ramel Serona sa mga tag-iya sa pension house kag motel nga mangin vigilante sa pagmonitor sang ila customer nga naga-check-in. Kasunod ini Action Fred sa duha ka persona nga nadakpan sa Police Station number 6 sa pension house nga ginagamit nga baligyaan sang droga. Magluwas ni Action Fred, ginagamit man ang pension house nga suluyupan sa mga adik sa Shabu. Sunod sa kay Police Major Ramel Saruna, ginahimo nila ini sa pagpati nga hindi sila mamonitor sang kapulisan. Sunod kay Saruna, namonitor na nila ini nga transaksyon sa droga Action Fred sa mga pension house sa bulig sang ila confidential agent. Biyernes ng gabi Action Fred sang madakpan sa Police Station number 6 si Jasper Aldaya kag Menchi Ann Binida nga nagabaligya sang droga gamit ang duha ka pension house malapit sa Barangay 32 kag Barangay 33 sa diin sila naga-istar. Karon nga adlaw Action Fred ipasaka sa Police Station number 6 ang kaso nga paglapas sa Section 5 kag Section 11 batok sa duha ka persona nga ila nadakpan sa bypass operation. Yari naman ang palayag sang hepe sa Police Station number 6 angkon sa pagmonitor nila sa mga pension house motels sa ila area of responsibility. Concentrate naman ang mga pension houses na kaya natalupang na mga dira nagigindaklit nila nga pang front ang pension house para hindi na sila matalupang dan sa ilang illegal nga transaction. Storya ko ng tag-iya at management sa mga pension house nga dapat i-monitor man nila kung sino nang pinulod sa ila pension house para mabalaan nila nga may illegal transaction na gali. Kaya kung may matalupang dan sila, i-inform nila dahil kami, maapektuhan nila ilang negosyo kung pabayaan na nila nga na ang transaksyon na isang illegal nga. Inambal ko man sa ila, pwede sila mapailan kaso kung pabayaan lang nila nga magpadayan ang mga transaksyon. Sa mga pension houses no, sa management, sa mga tag-iya, dapat mag-aware man sila
sila, kag-alert sila sa ilang mga customer. Kag kung may natalupangdan sila nga may mga sinulot nga iban na nga tao, dapat i-inform nila din kami kag para mamonitor naman kag makandak din kami operations sa ila. Action Fred, si Police Major Ramel Serona, Hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:21 na. Good morning lada kay Dodge Dalida. Morning man kay John Ren Kagrine Mananghaya. Mayong aga lang may lang pag-monitor tagsagid kakagahon. Kay Jana Baira, inapukaw ka ni Lula Musunya Baira, Sang Rosal Takuling. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 31-29. Una nga bula resulta, 31 kag 29. Second draw, kadua nga bula, 31-7. Ikadua nga bula resulta, 31 kag 7. Third draw, ikatatlo nga bula, 28-22. Ikatatlo nga bula resulta, 28 kag 22. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Bako dako na. 212 milyones na. 581,548. Kombinasyon in any order. 39, 15, 37, 3, 35, 28. Resulta sang 649, 39, 15, 37, 3, 35 kag 28. Sa ilo kita, 658 ang jackpot, 72 milyones, 11,414. Kombinasyon in any order, 53, 12, 38, 55, 7, 2. Kombinasyon sang 658, 53, 12, 38, 55, 7 kag 2. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Dira kay Renz Cruz, good morning lang. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos gapid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas. Naton sa City Hall, Executive Assistant Pinida nagpalayag nga handa magkooperar ang transport sector sa patigayunon nga surveillance testing sa maabot nga weekend. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Bagag Action Fred, handa nga magkooperar ang transport sector kagang hanay sa mga drivers no sang food delivery diri sa may syudad sa Bacolod sa pagpatigayon sang surveillance testing Action Fred sang gobyerno sang syudad sa Bacolod. Iringgin palihag ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang Sectoral Concern Office sang syudad matapos kinpatigayon ang damlaglang pagsinapol Action Fred upod sa transport sector kag mga tiglawas sang food delivery services. Sulo kay Pineda, ilagin na pahangop sang Emergency Operations Centers sa mga lideres sang transport sector. Kagin pa yun Action Fred kung ano ka-importante ang pagpatigayon sang surveillance testing. Sulo kay Pineda, ilaman gid palambot sa transport sector ang epekto sang patigayon nga surveillance testing sa Action Fred sa hanay sa mga public market vendors kag sa mga nagatrabaho dito sa may slaughterhouse sa barangay Handumanan. Kung madumduman sa mabot nga weekend, gintalana sang EOC ang unang batch sang surveillance testing. Willing gid sila katapos nga napaintindi sila kung ano ang importante sini surveillance testing. Sa Manila na sa nahimo na naton sa vendors sa dito sa slaughterhouse. Dapat yan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Halungan naton ang aton ni kaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Agod malikawan Action. Balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Morning kay Rene Echenigosia Nunez. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pansang kapulisan matapos na aktuhan nagaintra sa pabulang sa banwasang Manapla. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May ngagaksyon na Fred Apisar nga ginadumirian gihapon sa Interagency Task Force ang pagpatigayon sang binulang, pero didto iya sa Barangay Tortosa, Banwasang Manapla, 3 didto gid ang nagkaladakpan. Ang mga suspitsado ginkilala kay John Poblacion, 21 anyos, soltero, Ivan Lianio, 23 anyos, soltero man, kag Pepito Gazar, 64 anyos, may asawa tanan. Nagapuyo ini sa Barangay Punta Mesa sa amuman nga Banwa Aksyon na Freda. Ginpangunahan mismo ni Police Captain Jenic Bermudez, ang hepe sang Manapla PNP ang operation. Batok iya sa binulang kag diin resulta sa pagadakop nila sini. Manaka-recover ang kapulisan sang duha ka buhi nga manok Aksyon Freda nga karon yara na sa poder sang kapulisan, lakip na ang mga sospitsado. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:50 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami alas 6 puli, mga kami alas 6. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi nahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilalim. Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Heaven da, good morning. Aber, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patro. Kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, nagapadayon pa ang manhunt operation sa mga kapulisan sa idalong sa Police Station number 7. Batog diri sa suspect responsable sa pagluthang sa Aday forklift operator sa 7G Taiko International Corporation. Ini matapos nga ginluthang kagabi mga alas 7 pasado sang isa ka gwardiya sa area sang Pilisa Road, Barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod.
Ang biktima diri kilala kay Joby Natividad Jr., 31 anyos, kaga residente ni isang San Dionisio, Barangay Granada, diri sa siyudad ng Bacolod, samtang suspect kilala kay Antonio Inanoria, 25 anyos, taga siyudad ng Kabankalan, pero nag-aubra ni siya bilang stay-in security guards ng 7G Tyco International Corporation. No, sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Conrado Espino Jr., ang OIC Chief of Police ang Police Station number 7, in biktima ginaligar nga kakasa ubra, tinalikdan nga si Mana apang kagabi nagbalik. Kaga pagbalik niya action pride, ginaligar nga nakainom pa kag nagsulod sa among kumpanya sa piyak sini nga wala siya ginapasulod sang gwardya. Di pwersa pag ni siya nagsulod action pride, rason nga ini siya ang ginluthang sang gwardya. Ari ang pahayag ni Lieutenant Conrado Espino. Siya natin na ang biktima po natin who was observed under influence of intoxicating liquor. Nagpumigil po na nagpumigil po siyang pumasok sa loob ng compound. Pero yung ating duty security guard ay pinipilit siyang palabasin hanggang sa magkaroon ng pagtatalo sa isa't isa na napunta sa pag-aantong po ng pagpapasok ng baril towards sa victim po. So na Fred, ang kabahin lamang sa pahayag ni Lieutenant Espino. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Man. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Philippine Standard Time, las 6:02, standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.